punong barangay sa Handumanan sa Bacolod City sa Pulon, ang asosasyon sa tricycle drivers kag e-bike agon mahitso ang nagadata ang kolorum nga tricycle sa ilang lugar. Kapitan, may panawagan man sa grupo nga nagpatigayon sang untat biyahe kahapon. Yaring balita nga atong gintutukan. Ginkakibot sa punong barangay sa Handumanan ang hinaling nga pag-undat biyahe sa grupo sa tricycle drivers sa barangay kahapon bilang protesta sa ginapahayag pagdamo sa nagabiyahe nga kolorum o kung hindi rehistrado nga tricycle sa barangay. Apang suno kay Kap, kanaman sa mga nagprotesta ang wala man nag-renew sa ilang rehistro. Ang iban, ginapasuni nga ginaginansyahan pa ang papeles sa registration kag renewal sa mga tricycle. Ang barangay ginabuhat man ng obligasyon niya. Kung pwede lang adlaw-adlaw, mangdakop kami. Di galing, sa bitaw record, may kabalo na sila. Kung anong ibang dakop namon. Sa pulo ni Danoy ang mga miyembro sang TODA, mga kolorum, pati man mga e-bike driver ginhatagan sang permiso sang barangay nga magbiyahe sa limitado nga lugar agud may ara man sang panangabuhian. Di kayo ginabaligyan ilang rights kung di sa biyahe, ang ilabla franchise na. Amo na. Di hindi mo na, way mo na ginabantayan sa barangay, kapitan. Di kagapon kayo, nakibot lang ko ng kontat biyahe sila. Balik biyahe naman sobre 200 si aktibo nga TODA members subong adlaw. Nagpadala sa Police Auxiliary LGU. Katapos ang bitaw ug Barangay Action Force sa tikitan ang mga kolorum nga nagapaisog-isog biyahe apisar gina dumilian. At yung sa kulurong-urong, advice ron dati. Dapat sila nga magwanto sa syudad. Kaya parang marikawan tang pagdakpanay ni. Sorry naman sir kay operasyon subong ang amon nga mga trupa. Sa suma sa barangay, may kapin 80 ka mga e-bike ang na-record kag may permiso nga magbiyahe. Apang talalupang doon, nga nagapanglabot ang mga ini sa mayor nga dalanon butang ang ginaprotestahan sa mga TODA members. Sa bahay naman sa Police Station 10, magluwas sa kulang nga papeles, prioridad man nga masikop ang mga nagabiyahe gamit ang open pipe muffler. Ang mga nadakpan, ang ginamultahan kag ginkuha man ang mga muffler. Obod Kiril Gasilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.